Mga pugso masobra 3 hektarya sa kagulangan sa nabuking bahin sa Miag-aw, Iloilo na sunog. Yaring balita ang gintutukan ni John Sala. Sa sininga video, makita na pag-ibwal sang kalayo sa forest area sa Mount Panay, ilan na sa lugar nga sakop sa barangay Dalihi, Miag-aw, Iloilo kagabi. Kapin 3.5 hectares sa kabugusan nga lugar nga nahalitan sang forest fire. Suno sa Miag-aw Fire Station, ulihin na nga nakitaan sa mga residente malapit sa barangay Dalihi ang kalayo, kag tuman na inikadako sang napahibalo ang BFP. Lakip sa mga nasunog ang mga nagkalain-lain nga fruit-bearing trees sa lugar. Among po naman pag-ibig sir kadalman kapit kay pala mo ang area nga to sa babaw na portion wala pa yung nagpamulya to or nagatingad to nga mga tao medyo malayo-layo na sir mo medyo babaw na siya. Ang nasambit nga lugar suno sa BFP ang tourist spot kag ginadumilian ang pagpanigarilyo kag pagtutod sa lugar. Ginadumilian man ang mga residente nga magpanguling. Pasado na alauna kainas ang kaagawon sang gindeklarar nga fire out. Padayon pa ang investigasyon sang BFP Miag-aw sa gitunaan sini kag sa kabukusan nga halit nga ginbilin sang sunog. Ilabi na nga madamo sa mga kahoy kag posible may makasapatan pa nga nalakip sa mga nasunog. Para makalikaw sa mga kasubong sini nga insidente importante suno sa BFP Miag-aw nga hugot nga sundon ang Republic Act 9003 ukon ang Ecological Solid Waste Management Act kag RA 8749 ukon Clean Air Act sa diin nalakip diri ang pagdumili sang burning of waste. Bukod kay sa inyo kita subong kulabit sang tubig ang mga mga ilamon medyo mamalasa. So mas maayo nga litawan natong mag-pooling or sang mga magpanutot na nga hindi na pala masarangan bala. Although nga binabantayan nila so bigyan natin ipastog ang hangin. So amo na ang galakta sa mga maga. Upo kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.